Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon website www.digicastnegros.com. Kag sarang kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga guest sa isa ka resort sa Bacolod, ginapauli matapos motukiban nga may children's party sa sulod. Karga nga pasyente sa ambulansya sa aksidente kahapon, COVID-19 positive, rescuers naka-isolate na. Mga sales sa mall, ginapabantayan sa DTI. DJ, arestado sa bypass operation sa Dumaguete City. Kag sa Good Vibes, isa ka barangay sa Bacolod, may narisari nga mga livelihood program para sa mga pumuluyo. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 183 ka mga pasahero ang stranded sa Bredco Port. Ini kasunod sa pag-suspend sa Philippine Coast Guard sa biyahe sa barko padulong sa Manila. Wala na dayon kaina ang biyahe sang MV St. Therese of the Child Jesus pa Manila bangod sang malaing nga panahon nga epekto ni Typhoon Ulysses sa Luzon. May 148 man ka mga rolling cargos ang apektado sa pag-suspend sang biyahe sang barko. Base sa las 2 nga severe weather bulletin sa pag-asa, yara na sa West Philippine Sea ang bagyo nga nagadala sang maximum sustained winds nga 130 km per ora malapit sa sentro, kag may pagmadlos nga tubtub sa 160 km per ora. Ginapaabot ang mabaskog nga ulan kag pagbaha sa Western Visayas pati na sa iban nga bahin sang Luzon bangod sang bagyo. Nagapaanda man ang pag-asa sa mga mananagat nga maghalong sa pagpalawod bangod sa mabaskog nga hangin nga makatugas ang dalagko nga mga balud. Ginapaabot nga magagwa sa Philippine Area of Responsibility si Ulysses buwas sa aga. Sa number 9, si Palay City may pinakamadamo nga barangay nga drug-free sa bugos nga Negros Occidental. Sa ginpatikayan nga 22nd Regional Oversight Committee on Dangerous Drugs Western Visayas, ginpahayag sang si Palay City nga 12 na gikan sa 17 ka barangay sa syudad ang drug cleared. Inang resulta suno sa LGU sa ila active implementation sa community-based rehabilitation program nga amo ang isa sa mga prioridad sang syudad. Magluwas sa Sipalay, may mga barangay man sa mga syudad sang Bago, Kabangkalan, Sagay, Silay kag Talisay nga drug cleared. Pati na sa mga banwas ang Kawayan, Ilog, Isabela, La Castellana, Pontevedra kag Valladolid nga ginscreen man agud ma-drug clear. Sa number 8, isa ka media personality sa Dumaguete City ang arestado sa buy-bust operation. Ginaresto sa pagpanguna sa Drug Enforcement Unit sa Negros Oriental kag Police Regional Office 7 kagabi ang isa ka radio DJ kag reporter sa isa ka radio station sa Dumaguete City. Ang gindakop ginkilala kay Marlon de la Cruz, 46 anyos, mas kilala bilang si Major Blanco. Siya ginaresto paagi sa buy-bust operation sa Barangay Bagakay sa Dumaguete City. 11 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor sang 40,800 pesos ang nakuha kay De La Cruz. Siya ginakabig man sa PNP nga isa ka high-value individual kag siya ang kabahin sa drugs watch list. Kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ang pag-atubangon sang radio personality. Sa number 7, mangin regular na ang operasyon sa bugod-buwas kaadlaw Biyernes sa mga talatapan sa Panguluang Probinsyal. Ini kasunod sa pagbalik sa 5-day work week sa Kapitolyo. Sunod sa kay Attorney Ray Fernando Diaz II, na tungod nga nagdubo naman ang kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod, ginpakamayo sa gobyerno probinsyal nga magbalik na sa regular nga schedule ang mga talatapan sa Kapitolyo. Damlag pa, ginpatuman ang 4-day work week para man mapangapinan ang ikaayong lawas sa mga empleyado kasunod sa pagtimbuok sa kaso sa COVID-19 sa Bacolod kung sa diin napahamtang ang Kapitolyo probinsyal. Bacolod is COVID-free in some barangays and okay ang ilang performance overhaul
overall, so ginaano ta na sila, respect na ni Governor Bong Lacson nga accomplishment, and in response, pwede nakaubra ang aton nga empleyado sang Kapitolyo 5 days a week nga wala sang kulba nga magmasakit sila diri sa Bacolod City. Sa number 6, Department of Trade and Industry, lakip na ang tiglawas ng ibang ahensya sa gobyerno ang mag-monitor sa ginapatigayo nga sale sa mga mall. Sunod sa pamuno ng DTI sa Negros Occidental sa idalom sang Memorandum Circular 20-55, ginatugutan na ang malls nga magpatigayon sang sale basta nagasunod lamang sa mga health protocol sa tinutuyo nga mabuligan man ang pagbalik sang ekonomiya. Sa Bacolod, kung sariin may ginapaabot nga sale sa isa sa mga mall, ang test pa man sa mga adlaw sang sale, nagpatigayo na ang team sang inspection suno kay Rachel Nufable sa pagpasiguro nga mayara na nga daan sang compliance. Isa sa mga nakita nila nga dapat tutukan, ehemplo, amo ang food court kag grocery area nga masami ginapunsukan kag ini nga bagay ang nadala na sa igtalopangod sang tagdumalahan sang mall. Sa adlaw mismo sang sale, yarang presensya sang monitoring team nga ginatapuan man sa Department of Health kag lokal nga panguluhan. Yara naman sa tagdumalahan sang mall ang pagpasiguro nga makontrol ang kadamuon sang tawo sa sulod sang mall. Sunod kay Nufable, sa mall-wide sale ginapaabot ang pagdagsa sang pumuluyo, wala labot nga may bagsak presyo na santo man ini sa pagbaton sa mga empleyado sang ilang mga benepisyo gikan sa ilang mga kumpanya. Umpisa sa pag-sale ang monitoring team ara man adira to check no kung baga do may pagka-intindi kung may command center sila kundi in ara na adira sila and to oversee kung paano ang sale no paano ang sulod sa tawo ano mga tinahimo no. So more or less naka-prepare na kami on that monitoring, kasi every afternoon na may debriefing to discuss kung anong mga findings, kung anong mga further improvements. Sa number 5, Negros Oriental may 15 ka bago nga kaso sa COVID-19, samtang 31 naman ilang bago nga mga recoveries. 5 sa bago nga kaso sa COVID-19 sa probinsya ang yara sa Santa Catalina, 4 sa Ayungon kag Bayawan City, kag isa naman sa Sibulan kag La Libertad. Ang tumagete nga damlag pa isa na lang ang active case ang nadugangan sang duha. 127 ang total active cases sa karon sa Negros Oriental matapos nga may mag-ayo sa balatian nga 31 ka mga pasyente. Yara na tanan sa 299 ang COVID-19 recovery sa probinsya gikan sa 438 ka total cases. 12 naman ang napatay bangod sang virus. Sa number 4, alkalde sa syudad sang Talisay ay nagapanawagan sa komunidad nga mangin alerto, ilabi na kung may mga nag-abot nga stranded individual nga wala nagkapaidalom sa swabbing. Suno kay Mayor Neil Lazares, isa sa ilang pagpanghangkat nga ginaatubang karon, amo nga may mga nagapinauli gikan sa Iloilo pagi sa puerto sa Bacolod nga wala naga-coordinate sa lokal nga panguluhan sang Talisay. Suno kay Lazares, labing ginatinghuan nila nga mapanubo ang kaso sang COVID-19 sa Talisay City. Gani kun may mga individual nga nagalikaw magpaswab kag ini sila ang magadiretso sa ilatag sa kapamilya nagataas ang risgo. Sa protocol, ginapaidalom sa swabbing sang Negros Occidental ang mga nag-aabot sa probinsya. Wala naman sang swabbing nga ginapatuman ng Bacolod. Sa karon, may 18 ka active cases ng COVID-19 ang Talisay City. 21 ang napatay nga positibo sa COVID-19 kag 16 na ang COVID-free barangays. Siguro not only Talisay but it's all over the province. Ang mga wise man na butang nilang address nila sa Bacolod para makalusot sila. So, mabudlayan din kami kay wise ang coordination. Especially kung ang address mo, ibutang mo lang Bacolod, hindi ka din ma-identify. No? So, for now, nagkapangayon na lang kami public sa barangay level. You know, may mga kilala man ang sila. From Iloilo or Pagbuhan nila, then they have to report it na lang sa local IATF.
Sa number 3, subong ng adlaw ang full implementation sa backtrack contact tracing sa sudad sa Bacolod. Tinutuyo sini nga mapahapos ang contact tracing sa Emergency Operations Center sa mga nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang, natapos ng moratorium nga ginhatag sa alkalde sa mga establishmento komersyal nga magparehistro sa backtrack kanihugot nang ipatuman ang ordinansa nga nagamando sa ila nga magparehistro. Mayara sang multa ang mga establishmento nga wala makaparehistro. As of November 3, mayara na sang 6,303 ka mga establishmento nga nakaparehistro sa backtrack kag 316,713 naman ang nakaparehistro nga mga pumuluyo. Ginathag ni Anga hindi mandatory sa pamuluyo ang backtrack registration bangod mahimo lamang sila nga makasulat sang ilang mga ngalan sa logbook sang mga establishmento. Pero ginahaylo sang City Administrator ang publiko nga magparehistro sa backtrack kag magpangayo sa bulig sa ilatag sa mga barangay kung hindi sila makahibalo magparehistro. Sila ang nagapuyo naman sa Guasang Bacolod, sa mga nagapuyo naman sa Guasang Bacolod kag nagatrabaho sa syudad, mahimo man sila makaparegister sa backtrack bilang visitor. It's mandatory for establishments. Pero ang residensya, ang citizens, it's optional for them. Kay kung let's say wala man sila kagwa, they don't want to go out kung hindi man sila kinanglan nga magkadto sa mga buildings, establishments, government offices, then public places, they may opt nga hindi sila mag-register. Sa number 2, pasyente nga sakay sa ambulansya nga naaksidente kahapon sa Dalan, Lacson, San Sebastian sa Bacolod ang isa ka COVID-19 patient. Mga rescuers ang gin-isolate na. May report si Marcian Wico. Sa video nga ginpadala sa Digicast Negros, makita sa CCTV ang natabo nga bungguan ay kahapon sa Dalan San Sebastian, Lacson. Makita nga ang isa ka SUV nga maliko kuntani ang nagpundo na bangod sang nagapadulong ambulansya. Naigo sang kilid sang ambulansya ang Montero. Patay ang driver sang ambulansya nga nagrekta pabunggo sa isa ka panel van. Pilaso naman ang nurse kag auxiliary worker nga sakay sang ambulansya. Pati na ang pasyente nga dalon kuntani sa ospital. May ginaaligar diri nga mahingagaw panitani makros ang Montero. Amo tong bangod nga dasig ang papadalaga sang ambulansya, nalapot niya gid ang bumper na sang uloya sang Montero. O galing hindi lang kita makasiguro sa ginaaligar diri nga may posibilidad kuno nga nag full break ang ambulansya sa madasig niya nga pagpadalagan. Nga amo to ang nanging kabangdanan nga nalapot niya ang bumper di sa nag full break siya kag nagbalintong isa nalapot niya pato ang isa ka panel nga nagapundo man sa kilid. Ang PNP nagpahayag nga na-release naman ang 21 anyos nga si Kenny Arillo nga mong driver sang Montero. Ini matapos maglapse ang regulamentary period. Pero ang pulis nagsilingman nga handa naman si Arillo at tubangon ang kaso in kaso may magpasaka sang reklamo. Samtang ginkupirma naman ni Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco nga ang pasyente nga sakay sa ambulansya ang gikan sa Kabangkalan kag isa ka COVID-19 patient nga isaylo kuntani sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang 4 ka rescuers ng Chamber Volunteer Fire Brigade nga mong una nga nag-respond sa aksidente ang gin-isolate na. Pero sunod sa fire chief sang chamber nga si Bryant Lau, naka-full PPE man ang mga rescuers pero ilan na lang nga gin-isolate agud makasiguro. Padayon nga ginabulong sa ospital ang COVID-19 patient, pati ng 2 kasakay sa ambulansya nga napilasan. Marcian Wico para sa Digicast Negros. Sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, isa ka resort sa syudad sa Bacolod ang natukiban nga nagapasulod sa mga kabataan. Sa inspeksyon nga gipatigayon kay nasang aga, may naaptan pang children's party. Tanan nga mga guests ginpapauli. Yaring report. Nakabaton sa impormasyon ang Bacolod Emergency Operations Center nga may kabataan nga ginapasulod sa isa ka resort sa Golden Fields Commercial Complex. Gani gilayon ini nga gin-inspeksyon sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa syudad sa Bacolod upod na ang PNP. Sunod sa Executive Director sa Bacolod EOC nga si M. Ang, may naabtan ang inspection team nga mga kabataan sa sulod kag may children's party pa. And true enough, may nakita sila ito nga mga kabataan, may children's party. They found some alcoholic beverage. So we would like to remind again the establishments in Bacolod City that we are still under GCQ. Dugang paniang,
Ang Bacolod na paidalom sa gihapon sa General Community Quarantine. Buot silingon ang mga kabataan nga nagaedad 15 anyos panubo ang hindi pa pwede makagwa. Nagapangabay man siya sa mga ginikanan nga hindi anay pagpalagawon ang mga kabataan para hindi man sila mabutang sa risgo. Kung ikaw parent and if you love your children, please keep them at home. Patuna sila, attend their online classes, study, read books. Hindi sila na natong pagdalian nga magwa while the risk of COVID-19 is not yet away, we're not yet free from the effects of the pandemic. Dugang pa niya, hindi man updated ang permit sa resort pero ilabi nila nga ginatutukan ang mga violasyon sa resort's health protocols. So they found nga wala man sang business permit, hindi updated ang business permits. And then of course the violation gid ang focus ta gid subong are the violations in the health protocols because may effect niya sa iban May effect niya sa entire community. Matapos ang inspeksyon, ginpapauli ang tanan nga mga guests. Ang resort na mismo ang nagsirado samtang ginpabantayan ini sa EOC kag sang PNP. Panawagan ni ang sa iban pagid nga commercial establishments kung tani magserbi ini nga warning ilabi na sa mga resort owners. Kag sa good vibes, madamo ang nawadan sang trabaho tungod sang pandemya. Sa barangay 31 sa Bacolod, mismo ang barangay nagbulig pangita pamaagi agud makakita sang palangabuyan ang ila nga pumuluyo. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa masobra 4,000 nga populasyon sa barangay 31 sa Bacolod, may ara sa mga nawad-an sang trabaho. Yan pa kamaayo sa barangay nga mabuligan sila. Suno kay punong barangay Herman Boliolaza Jr., nagpartner sila sa iyaanay kaupod sa trabaho nga ginagatanyag sa mga serbisyo sa mga panimalay kag pribado nga kumpanya. Halin sa plumber, electrician, panday kag manuglabada, pwede makaparehistro. Kung may kliyente ang ginatawag nga suki nga kumpanya, sila ang kuhaon nga amo ang magatrabaho. We would ask for those nga mga skilled workers nga nawad-an na bala ubra kag may pre-registration ina kag jutay nga assessment, and then once qualified ang ila nga pangalan and all details mabutang na sa system nila. Bago pa lang iniginunsar pero madamo na sang interesado. Magluwas ini nagabakal man sa mga ginalon nga liquid detergent, dishwashing liquid, fabric conditioner kag iban pa ang punong barangay. Ginaripak ini sang mga kababayan sa barangay nga ginatawag nga momshies. Ang botelya nga ila ginabutangan, mga empty bottles nga ila nakolekta sa mga commercial establishments sa barangay. Ginabakata ini sa aton mga suppliers and then ginabaligya sang aton mga nanay. Mostly mga solo parent ini sila or mga widow na. So sa kada pag-refill nila sang mga binutilya nga sang produkto, makaginansya man sila kag at the same time, makabulig sa ila sulod panimalay. Isa sa mga momshies, si Franny Baroquillo. Sa tuanay, nagatulog lang siya sa gwa sang isa ka bangko upod ang yadua ka mga kabataan. Pero, ginsapupo siya sang barangay. Suno kay Franny, dako nga bulig ang dugang nga income niya sa pagbaligya sa mga produkto nga ginrepack. Pakalabot baligya? Sa mga purok-purok naman, sir. Pero may raman Sa kilala lang mo, no? Mayuman ang income. Oo, sir. Dako, mani mo mapintana. Dako, mani mo maginansya. Sa isa kasi mana, mga pinamaginan siya mo, eh. Mga sobra 200, sir. Magluwas ini, sa tuanay, wala siya sang inalungong sa pag-operate ng computer. Pero karon, siya na ang nagabulig sa pag-register sa mga pumuluyo sa barangay 31 sa backtrack. Kaya wala ko man na ginatunan. Sir, mga PA, subong na lang kay nagambal si Kap nga dapat tanan makabalo. Oo. Kasi hindi man tanan maanan sa mga staff bala sa raw. So, makabalo ka na? Kabalo na, sir. Pila ka tao, ginarehistro mo di sa isang kaadlaw? Damo man, sir. Regano sir ko, himo, damo. Sunod sa punong barangay, hindi lang basta-basta dilata kag bugas ang ilang ginadaho sa mga pumuluyo, kundi panibag-o nga ihibalo sa pagsugod sa panibag-o nga palangabuhian. Barb, nami kayo ang barangay mismo, sa level sa barangay siya nakita sang way kung paano yung mapuligan iyang pamuluyo nga hindi man mawadaan sang trabaho, sang income. Mga bagay nga ruming atong gid ma-appreciate nga inang wala bala na pabayaan ang pumuluyo. Kaysa sining nga pandemya, any help nga sarang makuha, gina-appreciate. Kadamo sa nawadaan sang ubra. Naka-experience kita. Best example. Kag Barb, nami isa wala labot sa referral to bala sa mga plumber, sa mga mekaniko, sa mga nagapanglabada, nagapanilo balay. Meron sila doon nag-wholesale, although wala naman siya ng mga produkto, ang mga dishwashing liquid, mga habon.
gabakal sila wholesale. Inigi na pang repack sa mga kababayan, women naman sa barangay. Kag ginabaligya ang nice ang nami ni sa iya pagid kay ang ginabutangan nga container ang mga bottled water na bala nga nabakante nga bottles ginatipon nila sa tanan nga mga commercial establishment sa ilang nga barangay kag amuni ang ginabutangan kundi baka save pa sila. Na-recycle. Yes, gina-recycle siya. Dugang income sa tanan. Amo manib lang pandemya, mingo do ka opportunity nga makita mong iba nga ay ang mga initiative, mga bully nga wala mo gina-expect nagainabot. Kanamo sa tunatunan. Kag amo yan to mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat syempre patas kag eksakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.